hapon sa tanan. Salamat kid Dios sa panahon para kita mag-urupod para sa sini nga buluhaton. Ara na kita sa mga Salmo 32. Ang pagkabulahan sang pagpatawad. Bulahan siya ngang iya paglalis ginpatawad. Ngayeng sala gintabunan. Bulahan ang tao nga wala pasangti sang Ginoo sang kalautan. Kag siya espiritu walay limbong. Sang naghipos ako, nahagas ang akon mga tula. Tungod ang akon pag-ugayong sa bilog nga adlaw. Kay sa adlaw kagabi mabugat ang sa akon ang imo kamot. Ang akon kahunog nagbaylo subong sang kamala sang tingadlaw. Ginkilala ko ang akon sala sa imo. Kag wala ako iglikom ang akong kalautan. Ako nagasiling, ituad ko ang akon mga paglalis sa Ginoo. Niyan ikaw nagpatawad sang kalautan sang akon sala. Tungod sini, nagapangamuyo sa imo ang tagtasagsa nga Diyos no. Sa tiyon ni ikaw makita kung maglambas kag dalagpong mga tubig, hindi sila maglambot sa iya. Ikaw akon palanaguan, ikaw nagatipig sa akon gikan sa kagamo. Libutan mo ako sing mga ambahanon sang kaluwasan. Tunan ko ikaw, kag tudloan ikaw, sing dalanon nga dapat mo laktan. Laygayan ko ikaw nga ang akon mata yara sa ibabaw nimo. Dili kamo magsubong sa kabayo ukon sa mula nga wala sing paghangop. Ngang ila mga inog pahagop, inog pakagat kag busal sa pagbugong sa ilo. Base nga hindi sila magpalapit sa imo. Madamo nga kalisod sa malauton, apang ang nagasalig sa Ginoo, libutan siya sing malig-on nga paghigugma, magkalipay sa Ginoo, kag magkasadya, o mga matarong, magsinggit sa kalipay, tanan kamo, nga matadlong sa tagipuso. Dayawon ang Ginoo sa pagbasa sa iya mapulong, mga Salmo 32, Hiligaynon version. Madamo gid na salamat.